balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-30 na second to the last day mga kaaksyon sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. May 30, 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining nga udto? Kapanyaga na kung wala pa dugay-dugay manyaga na kita mga kaaksyon. Preparar para ganar. Wow, pwerte. Thank you gid by the way sa kay aksyon na Eric Magbanwa sa pagpungko sa aton sining palatuntunan diri sa aksyon na BBB umpisa sa tong Huwebes, Biyernes, Sabado mga kaaksyon. Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa sa imo sining time sa pagpungko diri sa aksyon BBB. Ti wala gid tada. Sige mag-ainop na na kita mga kaaksyon sa sining udto diri sa aton sining pangalagad. Yari kita ba sa Miyerkules gali June 1 na mga kaaksyon kada siglang no pagtalingi talang pagdungok kag pag-alsa sa aton sining liog. Wow, June 1 na mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kagang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa Oriental side man. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta sa sining udto while nga nagapanyaga kamo mga kaaksyon, no? Ginapahibalo kamo namon nga may mga changes lang ginagmay, may mga pagligwat lang sa aton sining mga programa karon sa hapon kag sa gabi. Ang inyo mabatian sa Action Reports Afternoon Edition las 4:30 tubtob las 6 si Aksyon John Diaz. Mga kaaksyon ang inyo sini mabatian sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz kag sa Aksyon Firing Line 6:30 to 9. Mga kaaksyon ang inyo sini nga ka-firing line si Aksyon Marlon Hinovia. Amo nang mga ginagmay nga mga changes kag bantayi man ninyo ang bag-o pagid nga isa man ka miyembro sa Aksyon Radio News Patrol. Mga kaaksyon, bantayan lang ninyo diri sa aton sining pangalagad, especially on Wednesday, mga kaaksyon. Sige, amo na mga changes ginagmay sa aton sining programa, mga kaaksyon. Ayos, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sa Kapitolyo Probinsyal, balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa 7,284 ka mga typhoon audit victims sa Kabangkalan. Nakabato na sang inetsay CAS assistance subong nga adlaw. Kag Mayor Zaiko nagpasiguro sa matawhay nga transition sa Hunyo 30 sa siyudad sang Kabangkalan. Sa balita sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Mayor Albi Benitez or Benitez Administration pag-osisaon ang mga transaksyon sang Leonardia Administration Truth Commission pagatukuron. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa kasong murder ginahanda na sang Police Station 4 batok sa suspect nga nagbuno kagabi sa minor de edad sa tubang sang New Government Center. Kundi sa labigid sang Bacolod City Government Center natabo ang pagbuno sa sining biktima, mga kaaksyon nga minor de edad. Portino. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, mangin kaupod na naton nga mangin connection si Aksyon na John Diaz. Ini may kang tanan sa 4 ka mga persona na dakpan nga nagpangawat sang mga materyales sa sulod sang Isabela National High School. Pantingo ginlampusan samtang nagalibod sang isda sa banwa sang La Casiliana. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon na Eden Aboso, masobra 7,000 ka mga national IDs para sa Bacolod kag probinsya na talana nga iga-deliver na. Ang ibang ganito nagkalabutan na gani sa mga barangays mo do kadamo na kay sa amon to nga area
nagalabot na gani sa barangay mo, wala pa maklaim. Siguro na-claim naman sang iban sadtong iban na nagpangita lang tiyempo. Sa balita naman sa special assignment, si Gabalita ni Axonar, Tayhopon Transport Group sa Bacolod, hingyoon ang bulig ni Mayor-elect Albi Benitez angot sa renewal sang ila prangkisa, meeting gintalana sa Miyerkules. Sa balita naman sa out of town kay Akson Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, patong-patong nga kaso ho sa ang atubangon sang 54 anyos nga nadakpan sa buy-bust operation matapos na kuhaan ini sang droga kag armas lutang. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa syudad sang San Carlos, isa ka babae nadakpan sa akto nga nagahupot sang illegal nga droga sa syudad sang San Carlos. Samtang sa balita naman kay Akson Arlo Ticar sa 3rd District, isa ka persona nga nagapang-snatch or snatch sang cellphone nadakpan sang Talisay PNP. Mang snatch ka pa, ti dakop ka, ti poway ka na sa presuan, no? Kay di amo man ang luyag sang nanong nga mga tao ning nagahimo dako pa ay pertino. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman kay Akson na vidya pasible sa ikalimang distrito sang probinsya, top most wanted nga persona arestado sa banwa sang La Castellana. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, Pilipinas kag Hungary na magabuligay kuno sa vocational education, no? Mayo man kag training, mga kaaksyon. Pagbawi sa medical insurance policy sa college student ginkalipay ni Senator Nancy Binay. Keri no grandstand target nga venue sang Marcos inauguration. Kaga Commission on Election o CONCOMELEC in basura ang application for registration sang United Senior Citizens Party List. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulita. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyonta, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay sa aton sining pangalagad. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Plus ang inyo sining mga mensahe o kinako ina basta lang kamo ga monitor sa aton sining programa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaaksyon sa Siringaudto kay Novi Magapan, Ana Sinoro, Reflores Barriuga. Thank you, Gid. No? Romulo Di Villagracia, Amado Ladua Jr., Jing Arcelias, Jerwin Hugos, Era Kabansagan, Inventor Talurong, Novi Magapan, Jamaica Hara, Reggie Vigot, Aileen Biligorio, Ana Sinoro, and Madam Virginia San Antonio Olpenda, Ray Flores Barriuga, Marilo Malalay, Martina Liling Cagno, Noy Eli. Ay, party si Noy Eli. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa inyo tanan. Okay, sa iban pa, may lang pagpamati, Reggie Bigot, Aileen Biligorio, ara naman. Thank you, Gid.
Tamyaw lang ni Sir Amado Laduwad Jr. ga-monitor si Nonoy andito, Parinonoy andito, gina-monitor gid sa imo. Ay, pertia, sige From Amado Laduwad Jr., Jing Arcelias, ga-monitor ang pamilya Mati sa Bago City. Jing Arcelias, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, thank you gid madam, thank you gid Shout out lang sa anak niya kay Roslyn de Bison kag sa pamilya ya sa May Calatrava. Alin sa kay kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Chivel Bambi Ramos Histosane, no? Chivel Bambi Histosane, no? Ramos Histosane. Mga taga library staff, Nining Pitpit Ima Karen Glory ga-monitor sa dining nga library staff, Chibel, thank you gida. And Marilo Malalay, no? From Barangay 39, thank you so much Marilo Malalay. Joan Salmiti Isiha, thank you gida. Salamat gid, no? Ang iban sini pakarunan tani mga kaksona, ang iban nga mga greetings. Stand by. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Canto. Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:01 na nga aton oras 12:01 na mga kaaksyon tigirigma no palanyaga na mga kaaksyon pagamatamat na himos kon may palanyagahon pero sa nagaluto pa sige karon dugay-dugay lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta standby aksyon na Eden Abuso sa patrol. Life Extension Coffee Mix sanay kita, no? Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. Balita, una sa tamang serbisyo. Sige kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol, no? Inimay kang tanan sa masobra 700 ka mga o 700,000 ka mga national IDs para sa Bacolod kag probinsya na talana na o kung gin-deliver na gani mo per barangay gin pangdulong na nila nakaligad nga si Mana pa. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Good morning. Good morning. Good afternoon, Action Rex. Happy Good birthday, afternoon. Danay. Happy Good birthday kay morning, Aksyon good ang Defensor Lisay. Yeah. Tingala ko nakibot ko may anom kalitson gidi sa babaw ho.
Gapasaka, mga ning apat. Pulo ginigali ka litson? Ako, kita isa-isa to da. High blood doon man ta sini. Pero amo lang na yan namin, yung litson action resin, hindi mo na yung kinangan hakwaton. Kinangan na yung gasaka, pababaw. Only in action nga resin. preparasyon ni ano? Ate, paglisaya pa lang, grabe ng preparasyon sang defensor sa daw, hindi gid mabatsaga, no? Paglisaya, porting preparasyon niya. Nakamog, di sa akin ka pabati, di sa ako, malyag grabe ko, no? Sige lang balaan. Imo man ni adlaw mo. Kabalos lang ako ng simo. Kabalos lang ako ng simo. So this is my life. Okay siyang mabulos ni sakon mo. Ay, birthday. Happy birthday, Action and Defensor Lisaya. Kay Madam Ann Lisay. Happy birthday. Perfect. Halin man na sa sweetheart ya. Ha? Halin man na sa sweetheart ya. Oh, sana all my sweetheart. Yan. Pero dapat ma-apply ng instruction. Like, so kay Lisa, ma-apply lang sa mag-unang national ID. Oo, dapat din. Kaya para Lisa ng deliver ya. Pero sino pala na nga i-deliver ang 754,000 sa mga national IDs dito sa probinsya kang syudad sang Bacolod. Sunod kay Mr. Luis Gonzalez, Chief Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority, sa report Action Rec, naglambot na sa 814,000 ka mga IDs ang na-print sa PSA National Office. Hambal niya, yara sa masobra 2 milyones ang nagkaparehistro na diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Kag sunod sa iya, padayon sila sa gihapon, nagapakig-angot sa mga local government units para mabuligan sa transportasyon kag makaparehistro ang mga residente kag mga pumuluyo nga nag-istar sa mga nabukid nga lugar. Kay tikabudlay especially mga senior citizens bala, ang mga may edad na mga 50s, the action right nga budlayan halin pa dito sa ila, manaupa diri sa Banwa kung magkadto sa barangay. Kaya ginapilit nila nga sila na lang tugakadto kag ang mga personnel sa PSA nagatiner 2 to 3 days para makater ang mga makaparehistro kay importante gid ini nga ID kaya mo na ni magaserbe tagid nga ID bilang Filipino citizen action rec kag magamit bisan diin padasang una kinahanglan sa example mag-apply ka ATM sa bangko kinahanglan to valid ID subong niya bisan isa na lang basta national ID i-honor na sa mga bangko abi or sa iban nga mga natungdan nga mga ahensya nga kinahanglan sa ako nagapangita sa identification card. Sa namban si Gonzales nga ang kinafilter nila sa mga 5 years old basata kay ang 5 years old panubo makaparehistro lang kung may ara na sang ID number ang ila sini nga Iloy. Kay bali gali ang matabo sa 5 years old panubo do under sila danay same ID number sila sa ila nga Iloy o kon ginikanan na abi kahit ma-change pa na sila kunodaan sa mga fingerprints pag dako-dako na nila. Kasi syempre, sang tura na nila, yung ID picture nila. Sooner or later, lainon man na yapon. Amo nang din pa kamaayo, nga 5 years old above, amo pala nang gina-cater nga may kaugalingon na ID. Pamagin na to si PSA Chief Statistical Specialist Luis Gonzalez. Ang sa registration, mabulubudlay naman sa mga sa amon kay tungod na kami na ang nagakatugod sa mga area bala. So, number 1 namon nga na-encounter nga mga problem ang resources bala sa Plakyan. Kaya hindi man maka-assist direkta dahil dali-dali ang taga-barangay. So, may mga kami sa mga sanakyan. So, nagkasangay kami Japon sa ila assistance. The same na siya kung sa mga bukid, nag-coordinate kami sa mga LGUs, mga outside sa Bacolod. Tapos, as much as possible, kung makahatag sila sa amon sa transport. Amo mala ng pinaka-main namon na concern ng transport. Kaya pag-abot na dito sa area, mas stay kami na tag 2 to 3 days. Amo mula na siya sa masaylo naman sa lain naman nga lugar. Until nga ang amon. Balitali sa patrol, ang
ang ka-action ni Action Ida na Bosco. Una sa balita na action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. May koneksyon sa may nga kulo na manubo nga immunity. Rason madamos ang ginabatsyag nga Una sa tamang serbisyo. sa mga kaaksyon ta, hindi gid magkalipata basi ko nagapangita kablasang obra mga kaaksyon, no? Ario, Robin Hood Commercial Complex. Tapos na ni siya. Sige. Robin Hood Commercial Complex, ayos. Okay. Sige. Abi ko may dason pa ni. Sa dason naman gali Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Benitez Administration pag-aosisaon ng mga transaksyon sang Leonardia Administration Truth Commission pag-tukuron. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa may arasang isa ka komisyon nga pagatukuron nga mo ang magapanguna sa pagpangusisa sa mga transaksyon sang outgoing Leonardia Administration. Action Rex ini ang confirm sa ato ni Councilor-elect Jude de Saisona kag ni re-elected Councilor Al Victor Espino. So ginpatag Action Rex ni Councilor-elect Saisona nga ining Truth Commission isa ini ka independent body nga pagabugusana sang pila ka mga Action Rex nga hindi iya konektado sa Bacolod City Hall para according sa iya wala sang bias no sa pagpangusisa sa mga transaksyones sang outgoing administration Action Rex. Isa diri sa mga ginehemplo ni Councilor-elect Saison ngati may mga allegations allegedly mga proyekto ng Action Rex nga mga overpricing kan lakit man ang allegation nga mga milyones pesos nga unliquidated cash advances. Sabay ni Councilor Espino paagi sa Commission Action Rex nga pagatukuron adri man may baluan kun bala no pilagi kabilog ang mga job order employees sa JO sang syudad Action Rex kag may baluan ang financial state sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Saison nga luyag lamang ni Benitez nga maklaro ang mga transaksyones antes ni nga magpangalagad para mahimos man Action Rex ang mga pumuloy sa syudad sa Bacolod nga sa husto nagkadto ang ila nga kwarta. Aring tingog kag dugang nga pagpathaga ni Councilor-elect Jude Tadeo Saison. Well, ang gusto sa ni Mayor Albi nga matungkol sa isa ka Truth Commission, no? The Truth Commission ang iyang obra is to look into allegations of overpricing. May mga allegation nga silang nag-overprice ang previous, no? So muna silang malantaw, ma-check kung if there is really overpricing, no? Para clear man sa tanan amo na blan nanti as the new mayor, gusto man ni Mayor Albi nga pagsulod ya na daw klaro man ang mga transactions beforehand, no? So I think the Truth Commission will be very good for that. At the same time, ang makompose niya ng mga tao are not connected with City Hall. No? Balikwan ni sila yung independent body, no? Para wala bias.
na matian si Councilor-elect Saison na wala pa mahingad ang Action Rex kung sino magabugos ang sining Truth Commission. Pero according din kay Saison kag kay Councilor Espino, ilan na ginatugyan kay Mayor-elect Albi Benitez ang pag-anunsyo sining composition sang sining nga komisyon. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhantang balita ni Aksyon Art Hupon sa Special Assignments. Aksyon Marlon Hidovia standby sa Kapitolyo. I-check ta na yung balita ni Aksyon Art Hupon. Transport Group sa Bacolod hingyoon ang bulig ni Mayor-elect Albi Benitez. Angot sa renewal sang ila prangkisa, meeting gintalana sa Miyerkules. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Art Hupon. Aksyon Art. Liwat Action Rex ka nagbatyag sa problema ang hanay sa mga transportasyon matapos na inisyon na kabaton sang information nga wala na ginarinyo ang mga daan nga mga prangkisa sang salakyan kay may mga utod na ang taga-Fibakda nga una dito nga nag-process. Kaya marunduman last time ginatagan na ni sila mo sang authority nga i-extend atong mga renewal ni Action Rex pero lately sunod rin sa kay Elizabeth Catalbas kang presidente sang Kuibakda. Problema naman nila ini nga bagay kay di kon matabo kag in kaso nga iporsigigid ang aluyag matabo sa National Government Implementation sa ginatawag na modernization program, meaning tiwai na gini ang ilang mga salakyan kung ay isang franchise, hindi ka na pwede makabiyahe. Bangod sini sa Miyerkules kadlaw ang ila sining nga hanay upod sa iman nga mag-transportation na talana nga magapagigsapol kag hinion nilang bulig sa Mayor-elect nga si Albi Benitez diri sa Bacolod City. Sa rin may ara na sa schedule on Wednesday sila nga meeting kag dito na i-presentar ini nga sa isang problema. Madumduman nga tiulan na nga nag-react ining grupo matapos nga may plano ang national government nga sa gihapon magapungko o kung natarada nga ibutang gihapon sa posto bilang Tiglicom sa bahin sa DOTR si Secretary Tugati nga mo na ganing ila sila nga ginaprograma kaya kaso ginman sunod sa transport sector tiwagid doon na iporsigigid ang implementasyon sa modernization program. Yari nga palayagan ni Elizabeth Catalbas ang Pibakda. Hindi na magbaton ang LTFRB sa mga daan nga ma-renewal kung hindi ka co-op. Tapos ko nung binitis sa meeting sa amon. Amon na gurong pa ngayon, amon kay kung mag-amon ng istorya, ang amon ninakuha niya nga, hindi kami ganit mag-indas co-op, pero may ipulos. Buo, tagaan siya ang mga individual, ang mga operator, nga makasara niya mga utang sa nila unit. Kaya para wala niya sang boss, o na yung binipisyo, din tabo, man. Yaba po, ito na yung po. Kinamon na lang na nga pa ngayon na kung pwede kami ka-absorb, hindi kami po. Mangutang kami para makapama kami modern. Amo lang isa sa nilagyan ng Duso Action Rex nga kung pwede, mapuligan nga bisan i-porsigigi man ang modernization program kung di mapunggan, mas labing maayo nga hindi ipagi sa kooperatiba para may chance man ng mga private operators na magkabakal sining mga modernized jeep. Aksyon at tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Hupon balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaaksyon. Daligilang aksyon na Marlon Hidovia standby anay no? Kay Dregitanay sa DTX 500 Capsule. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CIONES. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang Gikan sa Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan standby sa Nokpo, no? Nahunta na sa Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, 7,284 ka mga Typhoon Odette victims sa Kabangkalan. Nakabato na sang NHC Cash Assistance subong nga adlaw kag Mayor Saiko nagpasiguro sang matawhay nga transition sa Hunyo 30 sa among syudad. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon na rin sa may sunod sang Kabangkalan, nagkakadvocate personal si Negros Occidental Governor Bong Lacson para nga pangunahan iring una nga pagpanagdag sang public financial halin sa National Housing Authority akon NHA, pundo ini sa idalom ang emergency house assistance program o kung ihap nga pundo. Now si Lacson ang nag-aupod sa kay Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico para ipanagtag ang ining taga 5,000 pesos nga cash assistance sa tagiyasang totally destroyed o kung partially damage nga puruyan nga nahalitan nagligat nga bagyo Odette. Damo-damo sang mga distribution areas ang set up sa bilang ka nga barangay, pero ang isa din sang gingadtuan personal ni Gov Lacson amuning barangay 9, no, diri sa may gym ang barangay 9 sunod sang Kabangkalan. Kag sa kabugusan nga datos may 7,234 tanan ang tagiya sang akong beneficiaryo nga nakapaton
sining bulig pinansyal. Suro kay Lacson, ang Kabankalan City why di malabutan hatag sang roofing materials nagligat nga mga binulan. Tagod man sang kakulang sang budget ang mga roofing materials pag ipanagtag dito sa may Ipalay, sa Ilog, sa Banwasang Kawayan, why na malabutan ang syudad sang Kabankalan. Amo ni nga first nga pagpanagtag diri sa ilagin patigayon. Ining cash o kontag 5,000 pesos gid, no, nga bulig pinansyal. Plus nga adlaw, naka-schedule naman na panagtag dira sa may syudad sang Cadiz, sa Victorias, kag sa Banwasang Pontevedra, May 31 ina siya. Sa Hunyo 3, sa ilo naman natataganay sa Banwa sang Ilog. December 29, 2021, turnover sang NHA sa Provincial Government sang Negros Occidental ang 91 milyones pesos nga bulig pinansyal. So all in all, may 81,200 ka mga individuals ang nakabaton sa tag 5,000 ka pesos. Yari si Governor Bong Lacson. 7,284 at 5,000 each. I think 36 million plus. Amo na ang for the city of Kabangkalan. We all know though that Kabangkalan was really badly hit. No, the 6th district in general, especially Kabangkalan. But Kabangkalan wala sila because of budget constraints. Wala naton sila natagaan sang roofing materials. So that is why ginuna naton subong ang halin sa NHA. So 5,000 ang syudad sang Kabangkalan. Ibang nga balita, kumagayari man ang presensya ni outgoing Kabankalan City Mayor Pedro Zalco. Amo ni korong first time action Rex nga nakapalayag siya sa mga katapos sa media, magluwas ang official statement ato na nakapost naglikad nga mga silmana sa official Facebook page ng City Government of Kabankalan, no? Why naman action Rex so far sang problema nga nakitaan kung transition ang paghahambalan ay number 1, why nagka-question sa iko sa resulta sang eleksyon, sa resulta sang boto nga nakuha niya, kag boto nga nakuha sang kasumpong niya nga si Benji Miranda. Daw Kabangkalan kag San Enrique lang ning daw mga prominent nga mga taong na enkwentro kag na perde, no? Silay. Silay pagidgali si Mark Gules. Ang sa San Enrique nagdaog Draxon Rex ang incumbent gapon. So galing juta lagi ang yesterday nga abanse. Amo nang report ka na batunta i-confirmar pa de. Kaya daw may planong piyak nga kasumpong o nang na-PRD bala nga mag-file sang election protest. Okay, tumad lang mga gamay sang abanse Action Rex. Palikan ko ang kaysay ko gin-plaster yaman Action Rex ang legacy naging bilin sa mga psycho blog. Ang mga psycho Action Rex amo ni ang nagpasyudad gali isang Kabankalan mo. Pila ka tuig gani sila? Dugay, delikada na. Isang time ni Anay Mayor Isidro Zaico, amo to Action Rex ang tion na nangin syudad ang Kabankalan. Nag-jupay pala dito ang syudad dari sa Negros Occidental. Time to nga nagsyudad ang Kabankalan City, ika-8 pa lang ato Action Rex nga syudad dari sa Negros Occidental at ika-69 sa Pugos nga tungsod sang Pilipinas, no? Muna hambal ni Mayor Pedro Zaico ang tutuhon ta ang desisyon, no, sang majority nga mga taga-Kabankalan. Ang tatlo ka tinaga sa English ang ginboy-an niya de, nothing lasts forever. Correct. Kadamo sang kariak di nga ano, pati sila forever. Nothing lasts forever. Kung sa aton pa Rex, walang forever. Ang bayati, sila nga kinakilala tang gahom sa mga taga-syudad sa Kabankalan. Okay mo na, nami mo na. Kada simana, sila naging meeting na sila nga daan niya sang transition team. Kaya may ara sang lipot lang na programa nga patigayunon sa maabot nga Hunyo 30 para sa pag-turnover sa antaran nga mga dokumento sa pag-o nga administrasyon sa idalon na ni incoming Mayor Benji Miranda. Yari, ang palayag ni outgoing Mayor
Pedro Zaico. So magindulong na naton ang tanan nga mga proyekto, serbisyo, all the basic services no gindulong manaton nga bilang ginbilin manaton diri sa aton nga syudad. Galing it's all the mandate of the people, ang there's a saying that nothing lasts forever. Mandate sa mando sa aton pumuluyo, ina kag ginarespeto na akon ina nga mando nila. Ginarespitar ko gid sila tanan-tanan. Kaya amo na ang ilang nga sila man gyapon may gahom no. Hindi kay sila nga si Mayor Zaico, masiling la ako ma-mayor ako diri. No, it's not that. Kundi ang pumuluyo ang magamando sila. Sa June 30, we will have our transition, no? Turnover of all documents. Kay sa Subong, every week nagamiting kami sa mga transition committee, all the department heads, para ginatawag naton nga Claras Quintas bla. Na pag-turnover naton sa bag-ong administrasyon, limpyo ang tanan-tanan. No? Siguro sa June 30, may ara kita short program about that sa aton nga turnover ceremony. No? Kag kabay pa nga ang administrasyon no? Nga magabulo sa akon, ginahangyok man ang pumuluyo, aton ngokdan para sa kayuhan sa aton nga pumuluyo, para sa kayuhan sa aton nga pinalangga nga syudad sang Kabangkalan. No? Kaya ang aton yapon niya ara yapon pagulikid man sa aton nga mga pumuluyo. Si Mayor Pedro Zaico, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang kaaksyon nyo, aksyon na Manad Hidubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Tagalog Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Aksyon na John Diaz, standby ay no backlash dashboard. No? Magpa-aircon cleaning ka bala, kinanglan pa na baklason. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga Occidental Provincial Police Office, apat ka mga persona na nakpano nga nagpangawat sang materyales sa sulod sang Isabela National High School. Pantinggin Lampusano samtang nagalibod sang isda sa banwa sang La Castillana.
Yari ang countdown sa report ni Akson John Diaz. Akson John. Aksyon na Rex, apat ginayo ka mga pangayaw kay Kumo, taga Banwanis sa tanan sa Binalbagan ang nagpangayaw padara sa may Isabela National High School sa Senior High School nga campus sa may barangay Gintobdan sa Banwas ng Isabela kag nagpangawat ni Contani isang pila ka mga construction materials o grabe mga equipment sa sulod mismo sang eskwelahan. Ini man nagladakpan ang ginkilalasan day Rami Mulikara, 36 anyos, isa ini sa panteng man kag residente sa barangay Inclaro sa Banwas ng Binalbagan. Johnny Boy Ispolong, 27 anyos, ining si Giovanni Ispolong nga 20 anyos, aksyon na Rex kag isa diri ka 16 anyos nga grade 11 senior high school student, pero tanan ni sila residente sa barangay Inclaro sa may Banwas ng Binalbagan. Suno kay Police Captain Partidas ang hepe sang Isabela PNP nga kahapon personal nga nagpadulong dira sa may Isabela PNP ining isa ka manunudlo, no, teacher o kon manunudlo abi sa may senior high school sang Banwas ng Isabela. Kay iya diri nakitaan nga may apat ka mga lalaki nga nagapanghakwat sang mga steel cage o kon ining steel plate action Rex nga may 4x4 ang kasangkaron kag 1 inch ang kadamolon sini. Na aktuhan niya gid rason kung ang naging agaw ini sa report sa may Isabela PNP kag gid man nga nagresponde ang mga kapulisan. Ginlibot actually ka mga pulis dira sa may compound sang Isabela National High School ining area kag ginosisa sang uli nakita nila nga akto gid nagakwat sining mga kagamitan ang apat ka persona. Plano nila dalon sa likod laki ang likod sina dira kampo mong didto nila kon taritaguon ining mga ginpangkawat nila para siguro mas mapo sa ila kiti hindi ba nila dali action Rex nga makakwat bla or madalagan ining mga steel plate nga ini kag ining isa ka swivel base vice kay perte man kabugat kinahanglan din nila tuwangan action Rex kon luyag nila nga madala no kag makawat ini mga pagkabutang didto kag ginaging katuan sa mga kapulisan kag nakpan gid ining apat ka mga persona na recover man ining isa ka steel plate action Rex nga nagabalo 10,000 ka pesos kag ining swivel base vice nga ginabrabanta nagabaror 6,000 ka pesos. So all in all mga 16,000 pesos worth nga mga gamit ang na-recover sang Isabela PNP. Ini silang apat ang aradakro na preso sa custodial facility sang Isabela Municipal Police Station. Yari si Police Captain Joseph Partida sa interview. Yes sir, actually nakapagito sila sir, konting reactive sila. Oo. Mga minor sila tanan? Hindi, sir. Bali, isa ka minor, then tatlo ka legal age. Oo. Paano nila sulod, sir, man? Bali, sir, ang teacher, no? Si Ma'am Susana Vero, report dito sa station na may apat ka tao nga pangkuha gamit no sa eskwelahan. Okay. So sila yung ang tropa no nag-responde dito. Then samtang ang ang kapulisan no search sa area na ginatanaw kung may paano no nakakuha gamit mo nakita ini hindi kalayuan kay na ara sa second floor ang sopa sa eskwelahan din nakita pa mismo nagahakwat kaya sa lupa wala pagkapalayo ang suspect. Oo, so nakita sa sopa sa nilibukan kay sa kampo nila yung pangdadaan nila ng mga panguha ng gamit sa eskwelahan. So hindi nila dali-dali yung ma-transport kay sobra kabugat sang metal plate na ginakawat nila. Okay. So mo to nag-cause sang delay sa ila nga paglakad. Then na hindi siya no na isang nalibutan na. So voluntaryo na rin, no? Pagkita siya na tropa, nagkakita ng magdadaan balik, no? Fornelli sila sa tropa tungkol sa pag-immediate na pag-maneuver sang
kampo. So, nakakuha din na sila ang posisyon ang eskwelahan. Okay. Action na arrest naman si Police Captain Joseph Partida, ang hepe sang Isabela Municipal Police Station. Susunod rin kay Partida, sining hapon, nga gawon nila file ining kaso nga pagpangawat batok dari no, sining apat ka mga nakadakpan. Ang tatlo man file sang case ang isa may mga under custody ini kay minor de edad Action Rex. Sa piyak bahin, ang report blast may banwas ng Castellana kay dala sa may barangay Robles kapon naglanog ini balita nga may isa ka panting nga ginaligar hold up. Pero sunod kay Police Captain Nigos, ang hepe sang lakas sa PNP, wala man na establishar nga minatabo gid nga ng hold up Action Rex. Amo nang hindi nila mapalayag pasubong ang pangalan kumo nga nagapadayon pa inilang investigasyon. Pero sa nagpadangat ni isang reklamo ang biktima sa may lakas na PNP, wala gid digto nila nakitaan sang elemento sang kaso sang pagpang-hold up. Kaya tinagapatid diri si Nigos nga may mo gid lampusan gid lamang ining persona base man sa mga higko nga nangkon sini sa lawas kay tinagalibod di sa mong sang isda sa may mga isolated area na dampi sa may barangay Robles. Gulpinan sa kuno gilampusan sa likod kamo to nga natugaplak ko natumba abi ini nga panting Action Rex. Pero dra sa napadulong ini sa Isabela PNP do pila na ka oras ana kaligad rason ko nga wala gid man napadalman sang mga kapulisan ining kaso kay sila pagpati do wala gid nila nakitaan sa mahimo ebidensya nga makapamatuod nga gin-hold up ining isa ka persona. Ang update sila karon bantayan sa Action Reports Afternoon Edition kalakip man ang mga policy diri nga patuman sa Negros Occidental Police Provincial Office miangot abi sa pagpatuman na sang curfew sa maabot nga Hunyo 1 diri sa Bilog probinsya sang Negros Occidental. Report gikan sa Nokpo. Ang ka-aksyon nyo, Action John D. Aso na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa National Basketball Association o kon NBA mga kaaksyon, ti preparara para ganar siling nila ang mahampang sa finals sa NBA mga kaaksyon ti Celtics kag paborito mo Action GM na ang Golden State Warriors bla ti arada si Stephen Curry ang parinti ni Action Elmar si Stephen Curry, no? Ay, perdi. Sila nga duwa maingkwentro sa finals man ti linuto sang Boston Celtics ang kainkwentro sining Miami Heat kaina sa game 7 mga kakson. Ti ang game 1 ma-start ni on June 2 mga kakson. Hunyo 2 then Hunyo 5 Sabado nga adlaw. And June 8, June 10, and June 13 kung mayara pa. No? Pero kung mas straight ini sang isa ka team, ang June 2, June 5, June 8 kag June 10, te sila ng champion sa NBA mga kaakson. Ay pwerte, no? Mabakod-bakod manigawang dua ka team ni. Boston Celtics versus Miami ng Golden ano gani State Warriors, no? Ano gani ni Golden State Warriors, no? Amo na sila Golden State Warriors versus Boston Celtics sa NBA Final. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Talikid lang sa mga kaaksyon tamay tisi anay kulang. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media. Ayos! Sige manamyaw tanay sa sining mga tinion ginatamyaw naton. Si Jonel Halyurina, no? May lang pag-monitor Jonel Halyurina. Ga-monitora. Upod si Rexon Estasyon. Thank you so much sa Rexon Estasyon kag Jonel Halyurina. Kay Raimundo Hirona Sr. Dadra sa Maaw. Salamat kid sir. Raimundo Herona Sr. No? Jimmy Sr. Latido, may lang pagpamati Sir Jimmy Sr. Latido sa Purok Kawayan, Barangay Mailong, Bago City. No? Jovi Monares, Radiant Tan Villalon sa LGU Victorias, may lang pag-monitora sa kay Toto Radiant Tan Villalon. No? Christine Minyes Villalobos sa Tia Kim Eriman sa kay Josephine Celeste Taiko, kag sa iya sining birthday ka sa ulog sang birthday sa ulog sang iya kadlawan ng iya sining anak sinungalan sini Madam Josephine sang imo anak no sa kay Donald Kabasag salamat gid kag sa iya nga waswit sa iya nga wifey si Leia Kabasag no si Jamel Di Florendo ang ako national sobra na national ID sobra na 1 year ko no mugid na Idilaos kag kay Nanay Isabel may lang pag-monitor. Jane Solgon, salamat gid Jane.
Jamel Di Florendo. May lang nga pagpamati Jamel Di Florendo. Sa kay Lunila Tarosan, Kairos Flanque, Rufino Era Gabino, Angela Gayondato Castillo, dira sa Bangato Tongwan, Barangay Filisa. No? Thank you, gid. Ayos sa kay Henry Franco. Salamat gid ga monitor sila sa Goldcrest Barangay Bata. Thank you gid. Salamat gid Henry Franco. Ferolino GR Janjan Marites. Thank you gid Ferolino GR Janjan Marites. Romulo Di Viragracia, salamat gid. Iga Northern Negros kag Iloilo, family Di Viragracia. Salamat gid. From Romulo Di Viragracia. Joshua Bia, salamat kid. Watching live from Barangay Tangob, St. Peter Village. From Joshua Bia, Jonathan. Ay, pwede. Ayos. Dari naman ta sa Dalom, kumayari pa di. Liberty Benitino Baldo, salamat kid. Roberto Hiraposco Caraballo. From Paradahan, Sanghutuda, Handumanan, Bacolod City. Thank you, good sir. Roberto Heraposco Caraballo. Joe Mongcal Torrelia, salamat gid Joe Mongcal Torrelia. Ayos, sige, dali ilang mga kaksona. Standby yan ay matagtapila ka mga commercial sa karon dugay-dugay, balikan ko lang kamo mga kakson. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, niya Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impunto ang aton oras. Mga ka-aksyon, standby na sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa kay Barkit Tribe. May nga pagpamati Barkit Tribe. Good PM lang Kim Poyolo and retired police Jerry Sinoro. Always din ko nga pamati sa Aksyon Radio. Salamat good sir. Happy listening lang kay Sir Jerry Sinoro, no? Thank you, Gid Barkit Tribe. Sa kay Patrick Makalipsay from GCT Glass La Carlota. Salamat, Gid Patrick Makalipsay. And Jocelyn, salamat, Gid. No? Katuan tanayang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, may nakaambang naman nga price adjustment para buwas niya lasais mga ka-aksyon naguna gid ang kuano ang mga pila ka gasolinahan oil price adjustments pagnubo niya sang price sang gasolina 170 pesos per liter, 1 peso and 70 centavos, 1.70 sa gasolina na. Ang sa krudo naman niya 1.20, isa ka piso kag 20 sentimos, 1.20 per liter mga kaakson. Price adjustment effective 6 AM sa Martes, May 31, 2025.
2022. Buwas na ina mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay sa aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita. Kasong umorder ho. Ginahanda na sa Police Station 4. Batok sa suspect lang nagbuno kagabi ni sa minor de edad. Dirao, 15 anyos ni sa tubang sang New Government Center. Yari ang kaundan sang report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO Aksyonary. Akson Rex Kanto. Ayo di purma. So, mayo ang itsura mo subong sa live streaming, oh. Ate, mo ginaya. Nagputi-puti kayo manglito sa Boracay. Tatlo na kadlaw, tiner mo to. Oh, pro kung mag-apat na, nano pagidayan, pugos na Ate, siguro, pure na puti ka na gito. Pagka namin, sa itsura mo to, hindi kago. Amo ginaya? Daw ka naya-naya sa itsura mo, no? Naya-naya. Amo nang namin, pero yung ka labla, pero hindi ka bla magkusmod bla kay... Uy, why man kusmuran mo? Dugang ang timo. Okay. Perti ang handa ni Aksonan subong sa birthday, no? Pagwa ko daw, tingala ko ka laba sang lamisa. Ate, ti birthday na nagsurex mo. Gani man? Hindi, subong nga kami kinao naman diyo. Ba? So, ika-tatlo ni hiling hugnap, no? Na kinananay, no? Palumba-lumba lang ta kiyang-kiyang karon, ah. Labanggit, no? Palumba kiyang-kiyang pagkanto sa buho, no? Amo na daang tirada sa Rex, no? Salamat kita. Salamat sa din. Lagi padala mo ka t-shirt kag short. May t-shirt na may short pa ba o uniform ba? Salamat kasi padala mo Action Rex, no? From Boracay with love, no? I like it. I like it, no? Gayuhom lang ako, ah. Kibot ko, pagabot ko eh. Oo. Sana misa ko kung ano ni. Oo. Uy, hindi na ma-convert sa akin. Alang-alang yung sa convert sa cash, no? Alang-alang, ah. Gani mo nagsulay. At least naka-kuhan ka, naka-paway-way ka kabali, ah. Naka-unwind, ah. Naka-bulabandi ka sa kay misis mo kakabataan. Oo. Kung lang ka ba chance, kuhan tayo, medyo relax-relax ka dali, ah. Masakay ko tani to sa... Ano gani ito? Ano kisakyan mo to? Parachute mo itong kisakyan mo to? Parachute, ah. Parachute ang kisakyan mo to? Itong katabid ka sa buli ka speedboat? Oo. Ikaw gidman to? Oo. Abi kuya... Damgo mo? Ha? Damgo mo? Hindi, abi kuya, gakuha ka to video. Ate gakuha gid video. Sili ko gitaw. Sili ko gitaw, likod na ibiling nga Diyos masakay sa amo ni man. Sa taga-amin ni Guru sa Kalibo, hindi magsakay sa amo. Ang ginapaboy ko to, masakay ka sa kwan. Sa banana boat. Ba, nagsubra pa gid. Banana boat, why ka ba nag-try sa banana boat? Why, sobra. Nasakyan ko na sadto. Pero, grabe to yan, do. Ay, do, hindi mo maintindihan kung anong himuon mo to, ya? Di pa nga, ang imo panobrahon diya, panguyatot ka lang mayo para di ka mawikot. Kaysa likod na sa banana boat, may nag-tabid na damong. Nga? Kapagis eh. Kaya kung mahulog ka to, tukpon ka sa bagis na yun. Mayo na magsakay-sakay ka to sa pampot eh. Sa pampot yan, sigurado. Sigurado, gidya ka tama. Picture-picture ka lang, mapitik-pitik ka lang to ginagmay, okay na. Yan, way ka to ka paligos, tunga-tunga lang. Damo ka paligos, tunga sa Ulo Island, bro. Way ko to naligo, ya. Way ka maligo na, manahaw ka pala sa pampot, ya, maligo ka. Way ko to nagpaligo, kay basi takbon ko sa mga isda ang gagmay. Way ko naligo, tingala nilang ako lang isa tos babaw pampot kagang makinista. Lingko ka mo lang kaya paligo. Ano nga to, way siya paligo sa natin na tubig. Budlay na, basi pagtusmog ba sa tubig, basi magkalaitip ang mga isda tong gagmay. Basi malanag sila, ano? Malanag siya sa katambok na Axel Rex, no? Laban eh. Ay, ka-cute!
Nabubog ba? Bakit kalayo man? 6 hours man ng dalagan, gali isang salakyan. Ate sa dalagan niya, sugay na yan. Grabe, gali, no? Sabi mo Hindi na, ko kung lapit lang. ang istorya kung dati ikaw mangguro ka drive mo. Oo, tika kapoy eh. Oo, dapat may driver ka gito rin. Kaya nga makapaway-way ka man bla. Gani, dapat luwagid ka mo eh. Oo, tapos gani talaga driver mo. Ate. Maglakat ka para di ka kapuyan. Gasto pa na. Ayun, sino na talaga? Sama lang na. Maya kong permigin na. Sa isa ka tuwi ka, bigis alang. O, tino pa na. Kabalo ko to, grabe ito supot-supot mo. Dalima ka to, iganaw. Oo, tayo mo naman sige lang pala. Importante nga enjoy. Laban eh. Ano mo na saya, ang enjoyment, hindi mo na mabakalmani mong. Damo to Diba? tawon mo. Damo to na lang tawon mo, kaligiti mo sa tingong lang kati, kwarta mo kung daw kulang-kulang. Balo ka dito ya, katagiho mo ya. Dalar naman ang bili, no? Laban eh. Ang kape nila to, diri sa atos pay karon, pulo ka pesos dito ya. Dito ya, taga 100 plus. Ayun, di kurma. Aw-aw nga stick. Oo. Tagkupimit, pila, suprasen. Oo. Kung naano mo na nga kape na di man. Mayo, pa na yung kape sa change. Mahal to tod mo. Kala niya, dama ka to kwarta, kag dollar to yung bilito. Oo. Ay, kagadagiyo mo to daan niya, pagkaon mo. Gani. Ay, kung may kanto kwarta, matulog-tulog ka man to. Sabado, last day, nag-island hopping kami. Sa pagka... Init mo, no? Tuyo ka man. Tapos kainit mo, no? Init eh. Pagka abot mo to sa last namon nga destinasyon, to Puka-Puka. Puka Beach. Oo. Daw na malhan ka. Ayun, init na nang usbong sang baybay, init mga daan mo. Laban eh. Sige lang, basta importante sige lang, importante na enjoy kag natapos Enjoy mo ka tinugay mo man na guro nga plano, gano'n sa una mo. Ikaw man lang guro na Marcela, at least bisan paano, enjoy Gani. Ang money well follow na lang niya. Huwag kita na. Ara, ano sa buong Lunes? Ara na gani. Na si Yada Marisol niya get na. Get na nga pang 15:30. Okay, Dok Ramilio, Merkulis guro ara naman na. Ati, na guro. Dok, kuluban si Dok Ayun, di kurma. Kaya ang tanan to naghahangla naman, no? So, manok lang kapag inom tubig at agad pa ba? Okay ka na okay na na. At least yan pa, no, happy gani. Di ba, harap patagalito nga isa kay endorsement. Ha? Ito pa to isa kay endorsement. Ito, gindulong na to niya, doon ninyo Ate, good. Payo sa kay Tirawan Tradisyon Laban eh. Nasuguro yung nadlaw, ara na. Good. Sige. Ayun, di kurma. Magtaway ka na kut-kuton, antaran, ginapanumdum. Tanan-tanan eh. Naman na ng tirada. Noon sa kabuhi mo, ngunit mangutkot ka naman. Tanawa si Pablito Benedicto. Gapangutkot man siya, kundi steady force siya. Sa Action Radio, no? Taga-Bill Power Group da. Si Kapchat, gali kagawad Jofred, kamusta slaman? Wala naman sila pa batsang sakon. Basi ko na ate, ato lang na ito sila guro. Basi talumos na sa baho. Gagawin pagkabutwa, no? Pero si Kapchat dyan nakabutwa. Nakita na kita nagbigyan pa birthday ni Doc Ramel. Nakabutwa na si Kwan Guro, si kagawad Jofred. Huwag kabutwa, basi ko nalumos sa sabaw, no? Daog man niya kandidato. Daog mo kandidato. Yati, good. Amo nang mayo da. SRA attorney Dino Yulo bla. Correct. Congressman subong ti isa man na si kagawad Jofred mo nag-support. Oo. Way kabalo si kabalo man guro si Congressman kuan na. Dino Yulo kabalo man guro. Ako mas kabalo ti sa BBB para anya na. Alaban ni. Ayun, di kurma. Pakabalo yan katwa na si kagawad Jofred yon. What? Bauti salamat kasi muli po ka naman din ako to sa Action Radio. Yati Areo, yata ito kaya rin kay Action Erico. Ayun, di kurma. Sano na? Ati, wala tupa, no? Ay, perte, tinano na kaluluoy man isang 15 anyos yan, no? Ati, wag gini mo kay Porsigito, kay siyang pamilya, sang napatay na nga 15 anyos. No, may puso guard man dira sa area. Ambot ang puso kung nara pagyapon, kung may puso mangyapon na? Kasi kung naman kati
daw medyo skeletal na sa puntang AGC. Gani, pati mga traffic enforcers, skeletal na gali subong. O, pila na lang ang pilog traffic enforcer. Ang nag-duty, kasi wala man sila guna pa buto. Pero itong ka, kung may duwato ka traffic enforcer, daw winas to kay na. Oo, gani. So, patawag sila ni Mayor Benitez, to. Gani pamahaw to si Mayor Benitez sa Sumag, tumbot din to Sumag, ha? Ayun, no? Tawag sila, duwag ito sila kay na to. Tsamba nila to, tsamba. Oo. Nila to, no? Siling ni Mayor Benitez, siling niya. Kamu nga dua, dasi ka mo di anay. Ano Mayor ang kinanglan? Diya, nangamusta lang ko sa inyo, ah. Dali ka, kamusta mo di sa Sumag? Action GM, wala po ko ka-report Action GM, ha? Oo. Ay ka, Scott Permanent Action Direction. Sige, dito tawa. Kaya mo pabila sa bata, dito po sige, doon naging Action Rex mo. Nga magpatikayon, plus ang kwan, sang papasaka ka. So, in fact, karon nga hapon, gina-work out na sang station number 4 ni Police Lieutenant Ricky Cayaw ang mga kinanglanon. Actually, nakuha nila affidavit ang mga testigo kag ginakaroon kompleto nila ang dokumento para nga mapasaka nila hingagaw ining hapon ang kasong murder batok kay Juribel Datolaita nga taga Purok Pag-asa Barangay Alhis. Si Datolaita amo na yung tudlo sa upod ni Jeswa Jan Torres nga nagbuno sa biktima. Apisar nga tigin panginwala ni isang suspect, pero tiyang upod mismo sa napatay yung nga nabunan 15 anyos. Amo tiyang natudlo siya plus lain pagligay nakita sang pulis to sa Station 4 sa text messages siya nga nakuha bla sa cellphone niya sining suspect. Lingyat di na kamo, nakabuno na kami sa kabilog pa lang. Tiyan mo na, nakitaan to sa kwan. Amo na nga nag-corroborate ang statement sang tatlo ka testigo. Tag sa tong cellphone nga na-recover kay Rubel. Actually, that's why nga ti mabako din yung ebidensya nga ipresentar nila sa korte. Karon nga hapon, mas ka magkompleto nila iningog to ang mga kinanglanon para mapasaka ang kasong murder batok kay Dato Laita nga mo ini ang natudlo nagbuno nga nagresulta sa kamatayon kay na sa kagaho ni Jeswa Jan Torres nga pumuluyo sang Puro 4 Barangay 41. Dari ang parayag ni Police Lieutenant Ricky Cayaw, ang Deputy Police Chief sang Station number 4. First of all, sir, na-prepare na ng mga documents kay karon sa hapon, sir, ihingagaw ito ni-file ang kaso sa suspect ko sa murder sir, ang i-file nga kaso sa iya. Ano ginisir ang ginkamunuan sang ila ni nga ginamo ni nga nagkadto sa punto nga nagbinunanay, sir? Though, weeks back lang, sir, balas balo sa between sa mga grupo ni nila na sir, mo ang investigation pa nga nagwa balas balo na sir, ng weeks back sa brigad, kamo naman, nang nakabintaha sa buong nabasla naman sila. Ano ni sir nga grupo ang ngalan nila sir raw sa sining duha ka grupo? Super sir, wala pa kami siyang may nag-determine kung anong ngalan nila sir. Bali kagabi sa group chat nila nang may nakuha nila message sa iyang cellphone. Nakita to, nag-message isa sa iyang grupo nga di na kamo, nakabuno na kami isa sa ila. Ang suspect ni sir sa iyang cellphone mismo nakuha niya ang amuning message niya sa iyang grupo. Siguro part ini sir sa ilang initiation, ano? Hindi ko ma-determine sir kay may mga previous na sila nga mga inaway-naway sir, mga pumirog lang sanay basta nga nagtabo sa amin ng krimen sir. So ang pagpreparasyon ng kaso sir on the process subong? Sir, ingagawon din nga mapile sa subong hapon sir. Bali tapos naman ang pala niya affidavit sang witnesses bali na-finalize na lang sir para sa title nga kaso nga i-file sa iyo sir. Actually, si President Ricky Cayaw ang Deputy Police Chief sa Police Station number 4. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbalo, nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Homa Lumina, ara nag-monitor, no? Homa Lumina. Mario Lim Jimenea, salamat gid sir. And Junel Halurena, no? Thank you so much gid Junel, no? Kadtuan tanang balita ni aksyon no Roger Gotib mapakadi City anay kita, no?
Ini may kang tanan sa patong-patong nga kaso ho, ang atubangon sang 54 anyos nga nadakpan sa buy-bust operation kag nakuhaan pa sang droga kag armas lutang. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, magapangatubang sang patong-patong nga kaso ni 54 anyos nga lalaki matapos nga siya ang nalakpan sa isa ka buy-bust operation nga gipatigan sa kapulisan Sabado sang udto sang tinalikdan gid lamang nga Sabado. Ini bagon nga hindi lang droga ang nakuha sa iya, kundi nakuha pa gid isa ka armas lutang nga sa diin yara man sa iya posisyon kag control. Ang buy-bust operation las 12:05 taklan sa udto sa Mayo 28 gipatigan sa Asinda Aslom, Barangay Daga. Sa diin dira man nagapuyo ang suspect nga gikilala kay Rex Ariola E. Hilzanga sa nasiling na 54 anyos kag suno sa report inigit pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Helian Dispe kag sa Station Drug Enforcement Team nga naka-recover sila sang 8 tanan ka sa Station Cebu kalakip na ang buy-bust item. Sa sine may ara pagid sa isa ka pouch nga dira man nasulod ang 500 piso bill nga gigamit bilang buy-bust money sa pusher buyer nga pulis. During sang body search sa iya na-recover ang dugang nga 7 ka sa Station Cebu. So may isa ka buy-bust, may 7, 8 tanan kag na-recover pagid sa iya sini nga hawak ang isa ka 357 caliber revolver nga may ara nga bala, duha ka 38 live ammunition kag isa ka 357 nga live ammunition. So ang kaso nga igapasaka sa iya 3 ka mga kaso sa Republic Act 9165, ang Section 5 pagbaligya, ang Section 11 ang posisyon sa droga, Section 12 ang posisyon sa illegal drug paraphernalia, kag pasakaan man siya sa kaso nga pagbayular sang Republic Act 10591 ang pag-upot sang armas lutang kag mga bala, subong man ipasaka pagisaya ang commercial ban as per confirmation sang aton kapulisan sa bahin sang Station Drug Enforcement Unit nga si Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna through sa aton pagpakikangot man sa pagkuha sa information sa aton kini nga kapulisan. So sa karon ginapreparar ang kaso sa fiscal diri sa siyudad sa Cadiz inquest proceeding. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ini sa Aksyon Roger Guti mega report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon no Roger Gotib mga kaaksyon. Ang regular nga pag-supplements ang life extension na vitamin D3, no? Katuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa Calatrava area, isa ka babayeho dakop ini sa aktong nga nagahupot sang illegal nga droga sa siyudad sa San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa dakpan sa aktong naghupot sang illegal nga droga si Anali Jimenez, 37 anyos, isa ka street level individual
kag nagapuyo sa Purok sa Makwil, Barangay 2, Ciudad San Carlos. Kita sa akto ni Police Master Sergeant Emmanuel Batayola Jimenez nga nagahupot sa illegal nga droga. Nakuha sa suspitsadong pitutanan ka mga magagmay nga plastic sachet nga may sulod nga ginadudahan shabu nga may kabugaton nga 2 ka gramo kag may standard price nga 13,600 pesos. Sa karon ang nasambit nga suspitsado Action Rex ang nahunong sa custodial facility sang San Carlos PNP kag natalana nga pagapasakaan sang kaso pagbayular sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patiño, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Nelson Patiño. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson sa iluhan, tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay. Isa ka persona nga nagapang snatch balas ang cellphone, no? Nadakpan ni sang kapulisan sa among siyudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka persona nga nagpang-snatch ini sang cellphone diri sa siyudad sa Talisay ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police. Ang nasambit nga persona nga nag-try ini o kung nagtilaw ini nga magpangawat mga takna alas 11:35 kagabi di natigayon ini siya nga nadakpan sa makatapos ang Talisay City Police Station mga takna alas 11:45 kagabi dira sa may atubang sang Talisay Elementary School nga napahamtang sa may barangay Zone 12 siyudad sang Talisay. Sunod sa report nga padangat sang isa ka tagreklamo nga ginkilala sa kay Kalel Toledo I Hondon, 19 anyos sa edad, may live-in partner kag pumuloy ini sang Malunsi Street, barangay Zone 6 siyudad sang Talisay, kaupod man sang isa ka persona nga ginkilala sa kay Charison Abilia I Tangara, 20 anyos sa edad, may live-in partner kag pumuloy man sa nasambit nga lugar din ini siya amo ang saksi o kon witness sa nasambit nga operasyon sang nasambit nga sospitado nga buot kun tani magpangawat sang isa ka cellphone. Ang nasambit nga suspect Action Rex ginkilala ini sa kay Peter Arnaiz Ilachica, 34 anyos sa edad, isa ka soltero kag pumuloy sang Purok Santan, barangay Zone 14 siyudad sang Talisay. Di ini siya ang gintudlo ni a certain Charison Abilia nga amugid ang nag-snatch sang cellphone sang tagreklamo nga si Kalel Toledo. Ang nasambit nga persona pinaagiman sa madasig nga pagresponder sa makatapos sang Talisay City Philippine National Police. Ang nadakpan ini dira sa nasambit nga lugar din ang nasambit nga cellphone isa ini ka Realme nga nagabalor sang 6,000 pesos kag na reportedly na recover sa nasambit nga persona sa iya sini nga posisyon kag control. Din ang suspect sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. The report dikigan diri sa siyudad sa Talisay upod sa kay patrolman Joseph Liboon kag subuman sa kay patrolman Miko Posadas kag iban pagid nga magatapos ang Talisay City Philippine National Police. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Arlo Ticar. Matapos ang balita, gikan sa Dakbanwasang Talisay, sa iluhan tanang balita, gikan naman sa Banwasang La Castillana, top most wanted nga personaho arestado sa Banwasang La Castillana. Yari ang countdown sang report ni Aksyon VG Apasible. Aksyon VG. Action Rex, arestado ang isa ka top most wanted person sa Banwasang La Castillana sadtong tinalikdan nga Mayo 29, 2022, takta alas 10 ng aga sa bahin sang City Old Fabrica, Barangay Kamagnaan sa nasambit iya nga banwa. Ginkilala ang suspect sa kay John D. Mancia, 32 anyos, soltero, kag residente sang City Mantitihol, Barangay Kabakungan, Banwasang La Castillana, Negros Occidental. Ginpangunahan ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa La Castillana PNP, ang pagserbe sang warrant of arrest ni Mancia na angot sa criminal case number 5910 sa kaso nga robbery with serious physical injuries. Ang mandamiento di aresto sang suspect ang ginpapanaog ag ginpirmahan
sa atong Mayo 16 sang sininga tuig ni Honorable Cyclamen Jason Fernandez, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 63, Syudad Iasa na Carlota. Nagadangat naman sa 180,000 ang piyansa sang suspect para sa iya sa temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, nakahunong ini sa kustodiya sang lakas nila na PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Para sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa 5th District. No? Constipation ang problema ninyo. Baloka ang constipation na mo siyang Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 38 nga oras, no? 1:38 mga kaaksyon, no? Langalang natagaling sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. Pasensya gid ang way ta malabutan langalang nagid sa tiyempo pabosan ko lang ina mga kaaksyon, bawi lang tabwasa sa inyo mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Standby na sa This Is My Life, sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon and Defensor. Siya nang ma-take over kay Aksyon well masugaton kay may mga importante siya nga hikotar anay mga kaaksyon. No? Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.